Ginpangalanan na ang babae nga nasapuan patay sa Queen's Court Drive-In Hotel Sabado nga adlaw, Abril 1. Ang mga biktima ang ginkilala kay Christine Caballeron, 38 anyos, isa ka single mom, kag tumandok sang Barangay Bakhawan Sur, Concepcion, Iloilo. Kag temporaryo naman ini nga nagapauli sa Villa Matilde Subdivision, Haro, kag isa ka massage therapist sang Serenity Haven Salon and Spa. Suno kay Police Lieutenant Jobert Amado, Deputy Chief sang Mandoria Police Station. Nakilalaan si Caballeron pinaagi sa mga identification card nga nakitaan sa lugar sa krimen, kag sa kumpirmasyon man sang pamilya. Identify ito no, ang isang biktima no, na si Christine Caballero, yang pangalan, 38 years old. Madumduman nga sang tinilikdan nga Abril 1, Sabado tak na 6:30 sang aga, sang nasapuan sang isa ka room boy sa drive-in hotel si Caballeron nga nagahamyangon sa salog kag wala na sang kabuhi. Sa subong, duwa ka motibo ang ginalantaw sang kapulisan sa kamatayon ni Caballeron. Inaamo ang robbery kag rape. Robbery bangod nga nadula ang cellphone kag ang kwarta sa wallet sang biktima. Kag rape bangod posible nga gintuyo nga panghimuslan sang suspetsado ang biktima. Apang nagbato ini, rason nga isa man ang rape sa ginalantaw nga motibo. Padayon man sa gihapon ang pagpangita kag ang investigasyon sa suspetsado. Ini naman si Kabanderang Carl Garganera, nagabandera sa matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.